manunggal with mangosteen, panyawan, o kan manunggal liniment, celebrity kojic soap, hug, celebrity beauty soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sang Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 20, 2020. Makita live sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Kapi ni sa kagatos nga casual employee sa gobyerno probinsyal tubtob na lamang sa bulan sang Marso. Isa patay sa triple collision sa mga salakyan sa barangay Mansilingan. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte ginbulgar nga ang negosyo sang illegal nga droga sa Cebu malala. Window hours sa mga evacuees sang Taal ginpauntat. Kag sa aton balita international, 5 patay sa Russian hotel matapos naglupok ang hot water pipe sa basement. Sa sports balita, Sol Mercado kabay na sang Phoenix team. Kag sa aton balita entertainment, Joshua Garcia nagpost ng panibagong nga litrato kaupo di Janela Salvador kasunod sang romance sa tunga nila nga duha. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gilamang sini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition.
Firing Line. Aksyon, Firing Line. Lasay sa 3 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Kapin sa kagatos sa mga casual nga mga empleyado sa gobyernong probensyal sa Negros Occidental ang ibuhin sa pagtapos ang bulan sang Marso subong 2020. Iningin pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson. Sulo kay Lacson sa bulan sang Abril magapagawa siya sang desisyon kung sino nga mga casual employees ang dapat ipabilin. Sunod sa gobernador, iyan naging pangabay si Provincial Human Resource Management Officer Attorney Annabel Palika nga ipreparang ang listahan sa mga empleyado nga dapat padayunon ang kontrata. 3,197 ang kabugusan nga regular kag contractual employees ng Negros Occidental Provincial Government sa diin 800 sa Maini ang mga casual nga empleyado. After March, we will already make a decision on who the casuals will be retained, no? And that will most likely already be all throughout already. Not regular but still casuals. Nabatian si Governor Lacson. 1 million pesos nga bulig pinansyal ang ipadala sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental sa mga biktima sa paglupok sa Bulkan Taal sa Batangas. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini nga kantidad ang kuwaon sa pondo nga ginpain para ibulig sa mga probinsya nga nahalitan sang kalamidad, labi na ang mga nagdeklarar sang state of calamity. Dugang pa sang gobernador, ini nga kantidad ang ginkasugtan sa Sinapol nga iyagin pamunuan sa mga hapon kag natalana nga aprobahan sa sesyon sang sangguniang panalawigan buwas Martes. Enero 12, 2020, naglupok ang bulkan kag ginpaidalom sa alert level 4. Magluwas sa Batangas, madamo man sa mga probinsya ang nahalitan sang abuhalin sa bulkan, ilabi na ang Calabar Zone, Metro Manila, pila kakabahin sa Central Luzon, kag Pangasinan sa rehiyon sa Ilocos. Enero 13, sa nagdeklarar sa state of calamity ang Batangas, isa ka adlaw matapos maglupok ang Bulkan Taal. Sa iban nga balita lokal, patay ang driver o kung patay ang senior citizen sa natabong triple collision sa mga salakyan sa Mursha Road, Pro Catalingban, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod, Kinasangaga. Ang napatay ang kilala kay Diosdado Horrada, 62 anyos, kag residente sa lugar nga natabuan sang aksidente. Sunod sa nakasaksi nga si Roberto de la Cruz, nagpara sang jeep si Horrada rason para magpahigad ang salakyan kag nagpondo apang likom sa hibelo sang driver. Nag-overtake ang 10-wheeler wing van kabang nga nalambot kag nabungguan na ang biktima. Sa pagpangusisa ni Corporal Joel Kasaig ng Traffic Investigator sa Police Station No. 7, aksidente nga nabungguan sang 10-wheeler truck nga ginamaneho ni Raymar Nabana ang di pasahero nga salakyan nga ginadala naman ni Buenaventura Lizada Jr. Suno kay Kasaig, bangod sa impact naguyod sang 10-wheeler truck ang di pasay nga salakyan sa nakapondo nga Isuzu mini dump truck nga ginadala naman ni Primitivo Espinosa. Nakaangkon sang pila sa ulo kag ginabulong sa karon sa hospital si Lizada. Sunod sa nakita to ang POG niyo nag-pick up mi sa pasayro tong ang napatay niya si Diosdado kay masakay tani mo ang muto nga napaiga siya ng pundo. Tiway na guro nakita sa ato ni isang wing van moto ng dalasa niya. Nabatian ng investigador sa Police Station No. 7, Corporal Joel Kasaiga. Nagsungka sa Police Station 7 ang driver sa 10-wheeler truck nga si Ray Mark Naban matapos sa natabo nga triple collision kag nagresulta sa kamatayon sang 62 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Diosdado Horrada. Sunod kay Police Station 7 Traffic Investigator Corporal Joel Kasaig, nagsungka si Naban kag ginpatag nga nadulaan siya sa preno sa salakyan kabang danan nga natabo ang aksidente. Dugang pa ni Kasaig, ila na ginapreparar ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property batok kay Naban. Sa dugang pa nga balita lokal, patayng sa drug personality matapos ginuthang sa wala pa makilala nga persona alas 2:20 kinasang kagahod na Enero 20 sa Ilagan State, Barangay 6, Syudad sang San Carlos. Ang biktima ang kilala kay John Ray Marceliana, 24 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar. Sunod kay Staff Sergeant J. Caballero, investigador sa mga kaso, sila nga pagpangusisa, nakita sa masaksi nga samtang nagatambay sa lugar sang insidente si Marceliana, may nagpalapit ng isa lalaki kag nag-istorya sa iya. Sulod sa kapulisan, nakibot na lang sila sang nagdalagan si Marceliana kag gilayon gintiro sang suspect sang isa ka best igo sa likod nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Matapos ang insidente, nagtabok ang suspect kag nagsakay sa motorsiklo nga nagahulat sa pihak nga dalan kag nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon. Sulod kay Caballero, aminado man ang pamilya ni Marceliana nga naga-intra ini sinigal nga droga
rason nga isa ini sila panguna nga motibo nga ila nakita sa nagluntad nga krimen. Na-recover sa crime scene sa kabasil sang kalibre 45 nga armas at hanga. Kumbinsido naman si Caballero nga masulbarang kaso bangod madamo sang nakakita sa pagtiro sa biktima. Sa iba nga balita lokal, makabato ng kapin sa 8,000 ka mga estudyante sa pampubliko nga bulutuan sa elementarya sa libre nga school supplies gikan sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Executive Assistant Moises de la Cruz, kapin 14 milyones pesos nga pondo ang ginpain sang syudad para sa libre nga school supplies kangay sang 8 ka mga notebook nga may numero sang emergency numbers kangay sang police stations kag abiti. May lapes sa ballpen kag iban pa. Ang mga beneficiary among grade 1 tubtob grade 6 students sa tanan nga public elementary school sa Bacolod base man sa ordinansa ni former Councilor Cesar Distrito. Suno kay De La Cruz, na-delay ang pagpanagtag sang school supplies kasunod sang election ban sang 2019. Nagpasiguro naman si De La Cruz nga subong nga 2020 ila na ginapreparar ang purchase request para mapanagtag ang libre nga school supplies antes ang school year 2020 tubtob 2021. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:19 Aksyon Radio Philippines Standard Time, detalye sa balita nasyonal. Pagkatapos, gilamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Las 6:22 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa detalye na sa mga nagpapauna nga balita nasyonal.
Malala ang negosyo sa ilegal nga droga sa probinsya sang Cebu. Ini ang ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte siya pagbisita ag pamulong-pulong sa Sinulog Festival sa siyudad sang Cebu. Sunod sa Presidente, ang siyudad sang Talisay mo ang may pinakabaskog nga nagatransaksyon sang droga ag sa karon yara sila sa state of unrest. Nangabayman si Duterte nga tagan lamang siya sa nakakaigo nga panahon para solbaron ang mga problema. Kalakip sa ginbulgar sang Presidente ng impormasyon na mo nga ang mga kagawad law enforcement units kaupod na ang mga chief of police, deputy director ang imbolbado sa transaksyon sang droga. Ginpahayag ni Philippine National Police Chief Lieutenant General Archie Francisco Gamboa nga wala na niya ginapensar ang damnag lamang assessment ni Vice President Leni Robredo sa drug war campaign sa gobyerno. Ginakabig ni Gamboa nga case closed na ang pahayag ni Robredo kag nagabay nga mag-move on na lamang sa among nga issue. Una dirigin pahayag ni Gamboa nga masakit sa ilahanay ang pahayag ni Robredo nga isa ka massive failure ang drug campaign sa Duterte administration kag isa lamang ka porsyento sang supplies ng droga kag kwarta ang ila na kumpiskar sa sulod sang 3 ka tuig. Sa iban nga balita national, ginmando ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga untatan na ang pagpatuman sang window hours sa mga residente sang Batangas galuyag nga magpanguha sang ilang gamit kag magpakauna sa ilang mga kasapatan kasunod sang paglupok sang Bulkang Taal nagligad nga semana. Suno kay Anyo, seguridad sang mga pumuluyo ang nakataya kung natagan sila sang 4 ka oras para magbalik sila balay. Bangod, hindi may buloan kung saan maglupok ang bulkan. Kag sa sulod lamang sang pila ka minutos, madamo ang mapatay. Suno kay Anyo, tama pa kadelikadong sitwasyon sa bisinidad sang Bulkan Taal. Kag prioridad sang gobyerno ang seguridad sang kada pumuluyo. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 4 ang Bulkan Taal. Pumalinsadong Enero 12 ang adlaw nga naglupok ang bulkan. Gininsistar ni Interior Undersecretary Epimako Densing III nga wala dapat sang commercial activities nga sako pa sang 14-kilometer danger zone sa Bulkan Taal. Ini ang ginpahayag ni Densing matapos nga madamo nga negosyante ang ginaligar liwat na nga nagbukas ng ilang negosyo sa syudad sang Tagaytay sa piyak sang peligro sa paglupok sang Bulkan Taal. Sunod kay Densing, ila usisaon ang mga report sa amusement park Sky Ranch kag pila ka negosyo sa syudad sang Tagaytay nga ginaligar nagbalik na sang ila operasyon. Dugang pa ni Densing, nagpagwa sila sadto sang memorandum kay Tagaytay City Mayor Agnes Tolentino nga wala sang establishmento komersyal ang mahimo mag-operate tubtob nga wala sang panibagong nga gin-issue nga nagasaad nga luwas na o kun ginkakas na ang alert level 4 sa bulkan. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time para sa complete management sa inyong liver detox mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sa atong dugo kagatay ini man ang mayara sang active ingredients sa phytochemicals sa antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis sa cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 capsule ang pwede na ma-order online kang ma-deliver sa inyong mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan na Facebook page. Detalye sang Balita International Sports ag Entertainment pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon, balita, banat, huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Kag sa aton balita international, patay ang 5 katao sa syudad sang Perm sa Russia matapos naglupok ang hot water pipes sang gabi kag ginbaha ang basement sang hotel room. Sunod sa Regional Investigative Committee, may 3 pa ka persona ang gindala sa hospital matapos nakaangkon sa sunog sila panit bangod sa aksidente sa mini hotel Carmel nga nahamtang sa basement sang residential building. Gina-prepare na sa committee ang kaso kriminal bangod sa ginlapas ang hotel nga safety requirements. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, ang mga gabay na si Sola Mercado sang team sang Phoenix sa Pulse Fuel Masters matapos ginaprobahan na sang PBA ang trade. Nakuha naman sang Northport Batang Pierre si L.A. Revilla kag Ray Guevara. Si Mercado ang kalimang overall pick sang 2008 PBA Rookie Draft nga nag-average sang 4 points sang 1.56 rebounds per game sa siyam kamahampang para sa Batang Pierre. Si Mercado anangin kabahin man sang Northport sang tinanikdan nga season upod Sanday Kevin Ferrara kag Jervy Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. The Entertainment nag-post sa ikaduhang kagayunan si Joshua Garcia sang litrato nila ni Janela Salvador. Kuha ini sa after party sang ilan na intrahan nga primetime series nga nagtapos sa Enero 17. Magka-love team sa Joshua kag Janela sa teleserye nga ginabidahan mananday Maha Salvador kag Geoff Agenman. Gin-post ni Joshua ang litrato sa iya Twitter account nga may caption nga bawat daan. Samtang nagwa naman ang pila ka mga videos sa mga event sa diin makita nga samtang nagakanta si Janela sa stage, nagsaka si Joshua kag nagluhod sa tuwang sa actress kag ginhatagan ini sang bulak. Nakita man sa video nga samtang nagaduet ang duwa, bakhag pa o kung nagbakhag naman si Joshua sa kay Janela. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 20, 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,